Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes pitsa 9 na bulan sang Oktobre tuig 2020. 77 kaadlaw na lang ho ang nabilin. Paskwa na. 84 dias na lang ang nabilin sa tuig 2020. Saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo ngaton arang kadahon para karon nga adlaw. May ginahulat kita ang patrol, ma-report sa sini nga mga tinion. May report ang aton patrol unahon tini. Importante man ini nga balita. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Aksyon na Fred sa nasiling ta na kaina may follow up na no, sa banwasang ibing magalona bagod nga ti nasapuan ini patay ang isa ka lalaki nga nasulod ini siya Aksyon Fred sa Saco las 2 ang kagahon Oktubre 9 sa National Highway Santa Monica Subdivision sa barangay Tabigay, Banwasang, Ibi, Magalona. Pero kay Police Master Sergeant Conan Tampos, Action Fred, amo ini siyang investigador sa among insidente. Isa ka concerned citizen ang nagpabalo sa ila nga may nasakwan nga bangkay nga yara lang sa higad sang dalan. Dugang pa, wala pa sila sang identity Action Fred no. Sang biktima, apang bulubanta nagaedad ini siya 45 tubtob 50 anyos kag sa inisyal nga pagpangusisa may pilas ini siya sa tiyan kag ulo tuga naman iya sang pagpangluthang. May karton man sa tupad sang bangkay Action Fred kundi nasulat ang pusher ako tularan nyo nang malaman nyo. Amo na Action Fred ang nakabutang. Suno pa kay Tampos, madulom ang lugar, kag wala sang panimalay malapit sa lugar kundi inasapuan ang bangkay. Rason nga wala sang may nakakita pagbilin sining biktima. Nagapati naman si Tampos nga sa lain nga lugar ginpatay si ining ang biktima bangod wala sang iban nga recovery sa lugar. Palayag pa ni Tampos, posible Action Fred kagab igid lamang natabo ining insidente sa pagpatay sa biktima kag sa karon padayon pa investigasyon sang kapulisan kag ipadalam naman sa postmortem examination ang bangkay kag pagkilala man sang biktima. Pamatian naton Action Fred ang kabahin sang pagpahayag ni Police Master Sergeant Conan Tampos. Si Mama Aga, ang hinaras do sang aga ma'am, na-inform kami sang concerned citizen nga may ara ang nasa po niya patay sa kilid sang highway sa Santa Monica Subdivision, Barangay Tabige, Ibi Magalona. Pagkato na mo to, nagresponde kami sa pangunan ni Sir Binuma na mong hipe. Kita na mo niya ang tawo nakaputos ang sako. Tinaging pa naman area, ging cordon. Dayon na nga kami request sa suko ma'am. Dayon ging process ang suko ma'am, sa subong still
Under investigation pa, ma'am. Wala pa kami identification. So, ano ni sir ang ano ma'am? Initial nga pagtanaw ni sir? Pag Ano mga pila? may ara siya nga gunshot wound siya lawas kag sa ulo, pero subject pa ni namon sa postmortem sa mga doktor dire. Mga ano ni sir man, mga may edad na din sir. Ang iya gurong edad mga 45 to 50 years old. Tapos, So, ibaloan na karon action, Fred, kung sinogid man ining biktima, kag kung base may ara na kabatid nga pamilya, nga may missing sila nga himata, pwede lang man kung action, Fred, makigangot sa aton kapulisan. Pero so far, ginpamangkot naton ang kapulisan dito sa Banwa City, Magalona, kung may ara bala mga reported missing man sila estasyon. Pero so far, kung action, Fred, wala man. Kagti, padayad pa man ang investigasyon action, Fred, posible, check na nilang background man sa biktima, pangad man sa karton sa tupad sining bangkay. Action, Fred. Eden. Action, Fred. Ang kapulisan may nakita nga basiyo kung anong armas ang gingamit. Wala action, Fred. Kay Tipay Dalong pamanto sa postmortem pakay kag wala sila sang recovery sa mga bala sa lugar. That's why nga buto kambal ni Tampos nga posible sa lain nga lugar gin-execute o kung ginpatay ining victim, action, Fred, kag ginbilid lang sa igad siyang dalan. Action, Fred, para karon sa identity sang biktima kag dugang pagin nga investigasyon sang kapulisan, bantay na lang sa pagbalik man sang aton nga report. Live diri sa Banwa sang Ibi Magalona, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:43. Namangkot kita nga kung may basiyo sa kilid. Agod makumpirmar ang report sa kapulisan nga posible wala ginpatay sa amo nga lugar ang biktima. Mabalik kami pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan anong ang kahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalangan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19.
para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 51. Nagkalitsilitsin na ang Kongreso. Pati Senado nalatna na. Nag-insultuhanay pa ang presidente sang Senado kag ang House Speaker. So lihid na ngayo ang mapasensya. Si House Speaker Alan Peter Cayetano. Ang dapat ko tani nga manaog sa Oktubre 14 na, ginsuspend pa ang sesyon, balik sa 16. Puti mata ni Velasco. Ari karon, entrada si Presidente Rodrigo Duterte kahapon. Kahapon sa gabi sila niya, Alan, Lord Alan, man ngalan ni Speaker Alan Peter Cayetano, Lord Alan man si Velasco, sila niya, ipasar ninyo sa husto nga oras ang 4.5 trilyones. Kung hindi ninyo pag-ipasar ina, ako ang mahimo sang paagi nga mapasar ina. Kung hindi nyo malubad ang problema ninyo sa pag-inagaway sa House Speaker, ako ang malubad. Napili ka mo? Ako o kon kamo? Perting basta gani poder ginaawayan gino. Ang ako niya, simple lang mo nga pananaw kus ni. Apos lang ni Lubaron, magdesisyon lang si Presidente Rodrigo Duterte. Ang desisyon niya, simple lang. Magsiling ang Presidente, tumano ninyo ang ginkasugtan sa atubang ko. Tapos na problema. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 53. Mabalik kami pagkatapos din. Ang pananakit ng sikmura ay dahil sa asid. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon sa pagluntad sang kalamidad.
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saysay anong ang kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lahat. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 59, kadasig sang oras. Isa na lang, kabay pa kuntani, nga ang iban, nga padayon pa, nagabukas sa ilang negosyo, iban nga mga establishmento komersyal, dulo di buwinas lang ang gobyerno, nga pag-abot sa Disyembre, may 13-month kag bonus. Ang iban iya, surigid, masubo ini nga Disyembre, para sa mga trabahante, nga nagsira ang mga hotel, nagsira ang ila ginatrabahuan, permanente man kag temporaryo. Ang ibang nga di namayad na. So, ginapananaw naton nga damo kayo sa aton mga kauturan ang manampuay sini sa bulan sang Disyembre. Masubo, no? Ginatake pa kita sa kagaw nga COVID-19. Posible linibo-libo pa ang hindi makabaton bonus, linibo-libo pa ang hindi makabaton 13th month pay. Paano ka magsukot kung magdeklarar ang tag-iya sa ginaobrahan puto, na puto tikoy nagsiragan kaya na puto, losing siya. So, paano ka na makakuha sang 13 month mo, kag bonus mo? So, ginapaabot madangat milyon ini ang mahimo maapektuhan nga wala 13th month, wala bonus, bangod linibo-libo man sa mga negosyante ang nagsira sa negosyo. Kon makabawi kita, mabatak naton ini, kag madula ang COVID-19 sa bulan sa Disyembre, posible
ang bonus kag ang 13th month sa iba naton nga mga utod mabaton man. Pero hindi pa sini nga tuig, posible sa tuig 2021 kung mag-iskerda si COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasimbangwa, mapugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:07 na, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,